Naghingyo si Veronica Kitty Duterte sa Korte Suprema nga resolbahon na ang mga pending petition kaangot sa pagdala pa uli sa amay nga si former President Rodrigo Duterte. Nakadetain si Duterte sa The Hague, Netherlands matapos nga gin-aresto sa tong Marso 11, 2025 sa gahom sang arrest warrant sang International Criminal Court. Sa 26 ka pahina nga moson ginhingyo sang kampo ni Kitty sa Supreme Court nga manduan na ang gobyerno nga maghulag kag iproseso ang pagpabalik sa iamay sa Pilipinas sa labing madali nga tion. Suno sa kampo ni Kitty, ginbutang nila sa moson nga resolbahon gilayon ang mga petisyon agud malikawan nga maglain pagid ang sitwasyon sang ikaayong lawas ang amay nga Duterte kag malikawan ang kamatayon samtang yara didto sa kustodiya sang iban nga nasyon. Una na nga ginpahayag sang kampo sang former president nga nagamalipato na ini kag hindi na makadumdum sang pila ka mga hitabo, mga lugar kag mangin sa mga miyembro sang iya pamilya. Nagmando naman ang International Criminal Court sang medical examination agud nga madetermina kung masarangan bala ni Duterte nga mag-atubang sa trial.